COVID-19 cases sa Iloilo City ang nagsaka. Lokal nga panguluhan ang handa na sa pag-akomodar sa mga COVID-19 patients sa mga quarantine facilities. Naglabot na sa 44% ang positivity rate sa syudad sang Iloilo, base sa records ng Uswag Molecular Laboratory nga nahamtang sa barangay San Pedro Molo. Sa bulan sang Enero sini nga tuig, sandig sa datos sang City Health Office, nagsaka ang COVID-19 cases sa syudad. Mayor nga rason ang pagwasulod sa mga pasahero nga nagapadulong sa Iloilo City, gikan sa Cebu, Manila, Bacolod City, kag Boracay. Sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon nga adlaw Enero 16, naglabot na sa 177 ang na-record nga mga panibagong nga kaso. Ginpakamaayos ang COVID-19 team sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas nga magsapol agot talakay ng mga preventive measures sa lokal nga panguluhan. Ginpahayag ni Chiqui Blancaflor, head sang Uswag Molecular Laboratory, nga aktibo sa gihapon ang pagpatigayon sang mass testing sa syudad sang Iloilo. For our testing efforts, we recorded our highest tally so far last week at 225 positive cases in one day, which totaled a positivity rate, garnered a positivity rate of 44%. Out of 550 samples that was processed, 225 patients tested positive, with 22 patients re-swabbed. So for now, we can see a steady rise in our, not just our number of positive cases, but in our total positivity rate as well. This morning, I was informed that 138 samples from Antique has just arrived at the laboratory, and we are expecting 74 samples. Sa pinakauli nga datos sang Uswag Molecular Laboratory, nagdangat na sa 104,742 ang mga nakolekta nga swab test specimens humalin Nobyembre 25 tuig 2020, tubtub Enero 15 sini nga tuig. 15,993 sa mga ini ang nagpositibo, samtang 82,332 naman sa mga swab test samples ang nagnegatibo. Base naman sa daily accomplishment reports ng La Paz Gymnasium, naglabot na sa 562 ang nakapaydalom sa RT-PCR testing. 247 sa mga ini nagpositibo, kag 308 naman ang nagnegatibo. Yara naman sa 14.91% ang overall positivity rate sa una nga semana sang Enero. Magluwas sa tayuyon nga mass testing, bastante man sa gihapon ang COVID beds kag medical equipments, kaangay na lang sang mechanical ventilator, odometer kag oxygen tanks sa mga quarantine facility sa syudad. Ginpahayag ni Gabriel Felix Umadhay, head sang quarantine facility, nga bastante sa gihapon ang bed capacity nga sarang makaakomodar sang 100 to 120 nga mga COVID-19 patients. For our QFs, we still have enough. We will be opening 2 quarantine facilities today to cater for more patients. The 2 quarantine facilities that we will be opening will cater to an estimate of 100 to 120 patients depending on their conditions. And on all our quarantine facilities, we have prepared oxygen tanks. We also have odometer, and we have enough apparatus to make sure that the vital stats are stable and give proper augmentation while they don't have yet beds for our hospital. Samtang, padayon man sa gihapon ang pagpatigayon sang organisado nga vaccination rollout sa Iloilo City. Nagapanghanda naman ang lokal nga panguluhan sa pagbakuna sa mga pamatanon nga nagaedad 5 tubtub 11. Sa data nga kagina sang meeting, out of the 470,000 nga nakabato na sang vaccination, para pa lang kita sa mga 170,000 ang naka-booster dose. So madamo-damo pa kita nga inughatag for the booster doses. And masugod pa kita sa pediatric nga 5 to 11. Hopefully by end of the month makasugod na kita sin. Sa out of ato ng mga cases tanan-tanan 917 ang fully vaccinated, only 145 ang may booster shots. Sa subong pagpabakuna sang booster shots ang isa sa mga ginaduso sang alkalde. Suportado man ini ni Jack Kunlo, head sang Public Safety and Transportation Management Office.
kung makita ninyo, it's already almost 170,000 for ambot na ka 1 month na kita para sa pagsugod sa aton nga booster shot. So kung makita ninyo, mayo gid positive gid ang response ang aton public sa booster shots. Kaya kung makita naton sa 1 month pa lang naton nga paghatag sa booster shots, no, muna na kadamo ang nagpa-booster, no, pagka sige pa and ang gina-cater sa aton nga mga vaccination sites subong kalabakan sina 80% sina booster shots, no. So butsiningon mas gina-acceptar na sang aton nga population sa city na magpa-booster shot. Subong man nga adlaw Enero 17, nangin epektibo ang Office Order number 2021-065 kung sa diin rekisito na ang booster card para sa mga empleyado kag mga pumuluyong nga may transaksyon nga magapatulong sa Iloilo City Hall. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Syudad sang Iloilo nagapabilin sa Alert Level 3 tubtub Enero 31 base sa ginpagawang executive order sang alkalde. Epektibo Enero 15, tubtub Enero 31, nagapabilin sa Alert Level 3 ang syudad sang Iloilo. Inibase sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Jerry Triañas sang nagligad nga semana kasunod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Ginpayag sang City Legal Office nga wala sang pagbago sa mga pagsulundan base sa iyo nga ginpagwa sang alkalde. The executive order that we have released over the weekend is simply one that extends the effectivity of our previous executive order number 004, 004-A, and 004-B. So basically, Ma'am Luz, status quo kita. There are really no changes. Base sa listahan sang City Epidemiology and Surveillance Unit subong nga adlaw Enero 17, alas 12 kainas sang udto, may 53 na ka mga na-record nga partial number of COVID-19 cases sa syudad. 18 dire ang new confirmed cases kag 35 ka kaso sang local transmission. Malawas dire, naka-record man ang seso sang 3 ka mga ginreswab kag 11 ka reinfection nga nagpositibo sa COVID-19 virus. Kahapon nga adlaw Enero 16, base naman sa listahan sang Department of Health, may masobra 150,000 ka total number of confirmed COVID cases ang bugos nga Western Visayas. We're expecting this steady pang increase up to siguro mga February na pagsigi-sigi sang kaso. Currently pasaka pa lang aton cases sa national mo to nakita naton ang Ilaya is ang positivity rate ga ara na siya ga 47%, so nakita natin pila ka days so ay na siya ga-increase. Hopefully ma-reach na naman nga mag-amo-amo sina. Paday naman ang panawagan sang lokal nga panguluhan sa publiko nga magpa-booster shot kag strikto nga sundo ng minimum health protocol. Divine Singh para sa Level Up Patrol.